Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Pagdayon Aksyon Radio. Pagdayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Las 5:20 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:20 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa mga adlaw Biyernes, Nobyembre 22, tuig 2019. Welcome na naman sa isa ka palatuntunan sang DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon. Aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una-una ito ng mga Pangulong dinalan sa bahin sang balita lokal. One time, big time operation. Manami pamatian nga titulo sang operasyon. Suliton naton one time, big time. Batok sa mga drivers ng salakyan nga pasaway. Halin sa motorsiklo, tricycle, pribado kon pampasahero man nga salakyan. Operasyon ginsugdan kahapon sa Bugos nga nasyon. Ang tuyo pangdakpon. Kag multahan ang mga driver nga wala nagasunod sa kasuguan sa pagmaneho sang salakyan. Ang mga elemento nga nagapatayon sa amo ang Land Transportation Office, Philippine National Police Highway Patrol Group, Department of Public Works and Highways, Negros Occidental, Bacolod. Damo na sang nasampulan kalabanan ng mga motorsiklo na nari-sari ng mga pagsupag ang ila sini na komiter. Una sa balita, una sa aksyon. Ang memo sang LTO nagasiling kag mabasahan naman gani sa social media, partikular sa Facebook. Ini nga joint operations ang ginapatigayon sa 17 ka mga reyon sa pungsod Pilipinas. Ang mugnalawas ang truck halos di nakitaon kag nagakalawigit o kon nagararawit sa dalan. Ano bagid overspeeding ang wala kalag kakakulba nga papadalagan sa salakyan. Kag ang mga tricycle nga nagalabay sa mga national highways. Ang senaryo na siplatan sa Negros Occidental kag Bacolod. Ang operasyon masamay ginapatigayon sa mga national highways sa Tondi Aranata kaglakson Madamo sa nakasiplat ang ibang nga salakyan wala man ginapaparahan. Ilabi na ang mga naga-inaw-inaw wala ginapaparahan. Bisa nakitaan na gid nga wala sang plaka. One time, big time. Dapat wala sang pilian, dapat tanan manggaran kon imol. Kinalaman nga tao kon ultimo nga namugo ang nagamaneho dapat o sisaon. Pati mga otoridad nga nagamaneho sang salakyan dapat o sisaon man. One time, big time nga base sa ulihi. Agi man lang labinas Bacolod nga malatian sa mag-aksyon. Implementasyon sa mga ordinansa kag kasuguan diri agi lang way unto ungabon. Ang mabilin lamang sa sading nga palatuntunan sa nagapatayon sang one-time, big-time operation o crackdown, dapat ang operasyon piho-piho. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pinat-iyanay sa sipalay. Mga makangilidlis nga hitabo
nagsentro sa syudad sang Sipalay, Negros Occidental. Alin sa krimen nga pagtiro patay sang 8 pa lamang katuig nga bata nga lalaki sa iya kaugalingon nga amay. Pagkadto sa isa kang ngilo-ngilo nga krimen, ang pagtadtad paghatok-hatok labo sa lawas sa isa ka lalaki sa giyapon sa may syudad sang Sipalay. Yang Sipalay nga subong nagapamuno nga pulis daw hindi maintindihan, no? Tangod magluwas nga mabudlay kuha ng investigasyon sa mga katabo sa syudad. Mabudlay palabuton interview. Ang trabaho kon obra sang media daw ginpahilabtan pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pulis kag media dapat partner na sa paghatag sa impormasyon sa publiko. Ang media mabulig sa pulis, ang pulis mabulig sa media. Apang sa Sipalay City mga Aksyon daw ka pinasahi ang katabo na nga senaryo. Tangod ang hepe, Jotay tigi dayon kasaway sobra sa media. Pating pagsugo sa media kuno dapat magpaidalom sa seminar. Seminar sa anuman. Una sa balita, una sa aksyon. Ang dapat magpaidalom sa seminar ang mga pulis kang batasan suplado tikalon hambog o kontunto. Wala ko sa mga gipaliag nga landi ha. Damo pulis nga tadlong utok ya. Kung may pulis kay man nga nagapamati da, namuni ang batasan nyo, kundi nga natumod kamo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ano pa kinibas sa nga balita, MBCCI wala pa sa nabaton nga komunikasyon angot sa ginaproponer nga revised revenue code sang Bacolod. Samtang sa barangay Tangob kagabi kon kahapon, naglanog ang balita nga may pila ka mga balay ang ginsulod sang kawatan. Kiman, ang kawatan nagkanadakpan sang kapulisan matapos pabugtawan sang tagyasang balay. Ang kanabanan nga mga nagapangbiktima sa puloyan. Ang nagapangawad dira sa barangay Tangob ang kanabanan da mga aksyon mga pangayaw gaistar sa iban nga barangay. May ginakabig bantog nga kawatan. Baratian nagiguguro nila ni ang mga awat ho. Kinadakpan gid ban sa ato sa kapulisan. Samtang militar may paghanda na sa mahimo kalakasan. Nga ipanapnag sang NPA kadungan sa ilan sa nagilapit nga anibersaryo. Una sa balita, una sa aksyon. Sabahin naman sa malita pungsod nun, aso halin sa sigarilyo. Ang isyo kon balad dapat na nga dumili ano kon limitahan lamang ang paggamit sang electronic cigarettes sa lipot e-cigarettes o kon tawag nga vape sa Pilipinas. Nagaamot-amat singki nga kon sa mga ininit pa nga tubig, amat-amat na nga naga-indakal. Ang mga senador na tunga ang panindugan kon bala i-regulate o kon totally ban ang pag-implementar sa usar paggamit sa sining sahi sang sigarilyo. Hindi lamang sa pag-sigarilyo kundi ginaduso man nga dapat i-regulate ang iban nga pagbaligya, paghimo, pag-distribute sang sining sigarilyo. Ang iban pa nga mga electronic nicotine kag non-nicotine delivery system sa Pilipinas. Si Senador Sherwin Gatchalian kag Pia Cayetano nagaduso nga dapat i-regulate lamang. Si Senador Francis Tolentino luyag gid nga dumilian ang e-cigarette sa Pilipinas. Ang iban nga mamalidha naton pag hinugay ka mo ka pahamot sa publiko, bangod abot na kamo sa mga tao. Kila sa inyo ang ginapangapinan, hindi ang interest sang mga tao nga dapat serbisyuhan nyo, kundi interest sang mga migo, miga, abyan, kumpare-kumare, o kon pamilya ninyo na mga negosyante pag inugay na kamugani da. Sa balita, una sa aksyon. Si Tolentino nagpapansin man sa publiko, nag-file sang Senate Bill 1183.
ang ginatuwag nga Electronic Smoking Prohibition Act agud kon maaprobahan bilang kasuguan ang e-cigarettes dapat na gadumilian. Kinitanan ang maisalamang katinutuyo amo ang pagprotektar sa ikaayong lawas sa mga Filipino kag mapadabo mang kadabuon sang mga tawo nga nagabalatian halin sa pagpanigarilyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kampanya sa ni Kamusta na Bala? Ang mga polis sa Central Visayas nakakuha na sa 230 ka mga e-cigarettes kag nakasita naman sila sa 184 ka mga violator sa mando man ni Presidente Duterte nga dumilian ang pagsigarilyo sang e-cigarettes sa pampubliko nga lugar. Diri sa Negros kag Bacolod City sa pa ka umbisa sa pagpaniway, pag-operar. Ang mga nagkaradakpan mga kaksyon, way man ginapriso. Inasaway, the warning pa man lang. Ay mayara pa naman niya manog sigarilyo, wak baloy nga gindubilian na galini. Mayara ang isang operation batok sa ning e-cigarettes. Dugang naman nga trabaho, kag dugang nga palasanon na naman sa aton sa nga mga kapulisan. Yung trabaho nyo galing na lang makamamaghalak pamalibad na kaya nasoldahan ka mo sa publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:31 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang one-time big-time operation kon crackdown sa nga PNP LTO. Nagresulta ini makaksyon sa nga pagpusas sang isa ka motorsiklo nga way nagpundo sa checkpoint. Isa lang ang pagpati na sa mga nagkapatayan sa checkpoint once nga hindi ka magpundo, may kamalamalahan ka or may dala ka nga illegal nga kontrabando, partikular ang illegal nga droga. Kaya kay may isa katawo ho, nagpalagas dakpan say, nasakay sa motorsiklo taga Talisay City, ginpusasan, ginpapungko, ginpahapa, dira sa tubang sang Robinson's Mall sa Mandalagan. May mga na-recover to, kwarta, may ginapatihan na sachet sang shabu. Nagtupang ulan sa Bacolod City, no? Pero hindi kayo mandamol. Pagbasa-basa ilang gawa ang mga alagyan dalan naton. Bulubugnaw gawang tiyempos bong. Sa oras nga na 5:32, kung bugnaw ang panahon, aber, balagtag kung bugnaw mong dalagan sa trapiko, sa syudad sang Bacolod sa patrol. Traffic reports. With Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan sa report please kami. Maayong abalasyon mga kagsang tatanan nga mga kagsyon ang patrol ka live ito din ng report area sang dalan laksyon sa Gyapon diri sa may Buri Road intersection mga kagsyon. No? Ang sitwasyon diri ko dalaga sa traffic ato magalamperti kabugat ang dalaga sa traffic especially kung ang ruta gikan norte padulong sur bahin sa surat sa Bacolod ang aton pagambalaan puwerte gramo sa mga salakyan mga kagsyon labi na mga depasero kag jeepney kag mga pribado man nga salakyan ato makitan diri sa mga dalanon kaya nagabay sige lang mga hapon actually ang vice versa no from north to south, south to north, karon nga po na moderate to heavy, top to heavy ang sitwasyon sa dalaga sa tropiko sa nigilamang hapon mga kagsyon. Ang tanan naton yung mga motorista nga may ginadalian abis sa nigilamang hapon kung posible o kung pwede lang man nga ipaiway ang paglabay sa dalan lagson, especially diri mga kagsyon sa norte nga bahid sa sulad sang Bacolod ang mas maayo agod nga hindi matakaan, hindi mainit ang ulo na mga kagsyon bagos ang tuman kahinay kag tuman kabugat sa dalaga sa tropiko. Dugangan pagid may mga salakyan nga daan nga nag-left turn from north going south diri nagalabay sa may dalan lagson sa tubang sa northwest nga mag-left turn dira sa may Buri Road. Ang problema mga kagsyon kay one lane gila mga manabyan dira nila kung mag-left turn sila. Kay ang nagapinunsok lang kay may mga salakyan nga nagapagwagikan sa Buri Road. Kay ginakonsag kada may backhoe pagari diri sa sang dalan mga kagsyon nga diri naka nahamtang sa mga tanion. Wala lang abot sina karon man nga mga tanion nga mas gyud pa maayo na lang
sa Bacolod Traffic Authority Office nga patson ang traffic lights dire. Botiringon ang traffic enforcers na gid lamang ang muna nagamando kung ano ading dalagan sang trapiko karon gid lamang nga hapon mga kaaksyon. Amo na ato nga abiso ang mas maayo pa dito nang labay sa dalan San Juan, dito bala po sa barangay Banago mga kaaksyon. Kung ara na kamo dira sa dalan Ramos, may chance pa pwede pa kamo dira ka left turn pabalik diri sa may Santo Niño stop. Then another left turn mga kaaksyon padulong diri naman sa dalan San Juan ang direksyon tubtob labot sa may barangay Banago. Paglabot dira sa ginsang sang ansang dalan Banago, pwede ka mo dira ka left turn again pabalik diri mga kaaksyon sa may dalan sa may Banga Pepsi bala sa may dalom sang flyover sakop sang barangay Bata mga kaaksyon, or unless otherwise mga kaaksyon pwede magkamukalabay dito naman sa may Bias Aquino Drive padulong mga kaaksyon sa may Saint Scholasticas Academy padulong sa may Aeroreco Subdivision lapos mga kaaksyon dito ka naman sa may Buri Road Extension padulong naman sa may Circumference Road agud di ka wondering mabugat nga dalagan sa trapiko karon gid lamang nga hapon. Ang surgabahin sang surad nagasuperman sa moderate to heavy to heavy nga traffic situation ilabi na nga peak day sa buong tempo ko sa din ang atong taranga magkaaksyon kalabanan nagapinauli sila matag sa kamapuloy-an ilabi na yato nagatiner sa luwas sa Metro Bacolod mga lugar mga kaaksyon dito nga naamtang sa surgabahin sa probinsya sa Negros Occidental luwas sa Metro Bacolod sa nasilingko na mga kaaksyon gani karon nga hapon moderate to heavy to heavy ang traffic situation sa area sa Dalan Araneta, particularmente na halin dari sa may Barangay Road, patulong sa may area sa Barangay Sumag, mga kaaksyon. Pero mailan dari kay vehicular accident ang aton pagabalan, pilagi lamang dari kay vehicular accident ang na-record official sa Bitaw, karon gid lamang hapon. Sa gihapon, live kita dari nag-report sa area sang Lopez Mandalagan, kay ti wala pa dari natapos-tapos ang inventory nga ginapatigayon naman sa mga kapulisan, may angot dari abis sa pagkadakop nila. Sining isa ka lalaki, aging kilala kay Edsel Drilon, 46 anyo, residente sa Barangay Zone 3 sa siyudad sang Talisay mga kaaksyon. Naibaluan sa itong flash report sa nigid lamang hapon ining persona nagpalagyo ini gikan naman sa one-time big-time operation igin patigayon sa Land Transportation Office o podmandri ang mobile patrol group sang Bacolod City Police Office mga kaaksyon. Pagpalagyo niya gani guro na ibaluan nga may naka-standby diri o naka-assign ading nga police may ning si Patrolman Kenneth Sevilla kagamonin na dakpan sa na control sang police kin papa gin rekisa pagrekisa mga kaaksyon kuha dito sa iya nga bulsa iring isa naman kawalet nga may nagaunod naman pila diri ka mga kwarta may ari pa diri mga pila ka mga personal nga dokumento kag ato dito sa sulod no isa diri ka bulto sa ginasuspect Swan Cebu collective man duha diri ka mga tablet no nga nagaduag sa inyo no nga wala pa na identified sa atong nga magkapulisan sila gid lamang nga mga tanion ginito binaton diri kay na sining sidrilon kay yaging palayag nga siya gali nagagamit gid man mga kaaksyon pero magot naton din sa mga to bali para Benson sa mabakalang man sa konusot mga kaaksyon. Ang dugang nga detalye mabatian sa gyapon sa Diva Easy Aksyon Radio Bacolod. Ini nga dalagan sa trapiko sa gyapon bugos kinadulong sa inyo sa Santon Plus Subos. Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng...
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Las 5:44. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years.
Tibay ng loob, tibay tanduay. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa naga-suprer sang high blood sa mga diabetic, rekomendar na kung masami ang panyawan ng capsule with mangosteen, hindi mapauli si iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tawag sa aton, kilalang kilala ini. Amon isa ginatawag nga manunggal, kung ang kapanungluyan awas ni mo sa tilawbla sa panyawan ng capsule with mangosteen, sigurado gid nga makabulig ini pwede babakal sa ex-drugstore, MEMS Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pang butika sa inyo lugar. Kung muscle pain naman ang magahambalan, manining ka magpananakit sa lawas naton, tugas ang kahektek sang schedule bla, kag grabe nga pagtrabaho. Ang muscle pain, digid balikawan, gatohaw gid na sa lawas. Kung muscle pain, panyawan na capsule sige hapon na sabat sila. Panyawan herbal capsule plus panyawan liniment. Imdan mo panyawan na capsule, gamitan mo panyawan liniment kung kapananakit lawas mo. Why ka na sang hahanapin pa. Panyawan na capsule, panyawan liniment, himot sang said marketing. Police reports. Ibalon tara ang detalye sang balita may angot sa kinakabig bantog nga kawatan ay nadakpan sang pulis matapos mabugtawan. Santa Iyasang balay nga ila siri kawatan kuntani. BCPO nga balita with Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric sa detalye, please come in. Ubos gidman Aksyon Marlon ang buenas sang duwa ka masupok kaket bahay sa Isla Abatakpan kagabi dira sa Migren Field, Barangay Tangob City, Ciudad sa Bacolod, matapos ginsa kanina kag dismo na bugtawan sila sa tagiya sa Puluyan nga ila siliging kawatan. Ang tagreklamo diri amo si Maruila Castellano sa din ang ining biktima kag mismo tagiya sa Puluyan nakabugtaw nga may tawo nga nagsulo si sila Puluyan kag dito ini siya na pangayo sang bulig kag pagresponder sa kapolisan sa police station number 8 sa papanguna ni Police Major Charles Sever nati kayo nga madakpan ang ining kawatan akyat bahay nga santay Ayan Johnson kag Ricky Salindron nga pumunuyo man sa nasambit nga lugar. Na-recover sa kay Johnson kag Salindron ang 43,000 pesos nga bilis ang laptop, arahas kag headset nga mo ini ang ginkuha nila sa Puluyan ni Castellano. Yari ang parehag sang hepe sa police station number 8. Kagabi, no, mga alas 8, dito sa may Block 8, Lot 4A, Greenville, Barangay Tangob, Bacolod City. Gaya ni nadakpan yung mga suspitsado na ginkilala kay Ayan Junison i Banukilyo, kag Ricky Salindron i Binigay. Nawagin ni ang complainant ng tagigasing balay, ngayo bulig, nga may ginaligar nga may kawatan sa ila balay. So, nag-respond ang tropa nato dito sa pag-abot ng atong tropa. Nagbulig man ang mga pumuluyo o ang barangay tanod sa mga barangay. Kagtigayan nga nadakpan ng suspitsado. Sulod din isa sa balay sang complainant pagi sa paglukso sa solid wall fence kag gingubain ng padlak kag grills sa likod sang bintana sing balay sing complainant. Ginkuha ang jealousy kag yarat sa sulod ipanguwain ng mga items sang complainant. Ga-file na naton ang kaso nga robbery against sa mga suspitsado. Nabugtawan sa tagiya balay? Yes, so nabatyagan ni sila pag yung tagiya sing balay ngayo bulig sa katupad kag sa pulis kag immediately nakaresponde man kita dito tama ditong mga barangay tanod sa mga barangay. Bali naglinag sanay pa dito na tigayan nga nadakpan ning mga suspitsado. Hindi ay sa nga ba si may involvement sa pila ka mga akyat bahay sa area sang Singkang kag Panokoy, sir? Ako ginang posibilidad nga may involvement ning duwa ka suspitsado kay bangod ining si Ayan Johnson. Notorious ini siya nga kawatan kag isama ni siya sa aton nga subject sa aton nga bypass operation duha ni ka suspitsado. Involved din siya sa drug? Yes sir, oo. Wala sa mga pending warrant of arrest? I-check naton ang aton nga warrant section kung may nakapending ining warrant of arrest. For the meantime, aton na naigapay lang kaso para biriagin sa mga suspitsado kag aton madiskubrihan kung mayara gid man sing warrant of arrest ining mga suspitsado aton i-delay ang pa iga-service sa ila. Ang buwan ba sa inyo sa nga drug watch list? Bali target na siya namon ining isa si Ayan Johnson. Gabaligya sir na-recover ang mga items ng ilaging pangkawat. Police Major Charles Sever, hepe sa police station number 8 interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Nagapangit ang kabalasang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na may TC, alkaline nga vitamin C. Napamatud-an ni sang madamo ang mga scientifico nga manamigid magbulong sa mga balatian sa mata. Nga korap-korap nga mata, katarak kag glaucoma.
May TC ang sabat sila. May TC mas mayo kumparisan sa Santon Plus Herbal Capsule, puno sa anti-inflammatory compounds, kag antioxidant properties ginapakupos ni ang mga nagahubag nga parte sa katuso nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-anan sa mga siyentipiko makabulig pagkupos. Sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kabadamo pa. Kung kafe naman ang paghahambalan, ti sabong na-mention ko medyo mabulubog na on tiyempo, ang mga Pinoy hiligin magkape mo, aga hapon kun kaysa, tub-tub magaling magkape, pero di malikawan, nagareklamo kun kaysa sa pagsaka sa ngila acid, kung nasibing kapag sulab, sang sulok-sulok sa mga coffee lovers, alin ang Santon Plus Coffee Mix, ang kaping himo sa Soya Santos kag Balonga. Ang Santon Plus Coffee Mix, Santon Plus Herbal Capsule by TC, pwede na mapakal online, pwede ka makapadeliver sa iso nga balay, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Sa ato sa nga live stream, amat-amato na ito sinagnalis ang monitor Jonathan Calves Pamposa, Bia Jonathan, Arabelia Jan Sanchez, Jose Moncal Torilla, approve. Jack Bala Andrador, Lenny Agustin, Lola Consing, Doria sa Porokmarang Mandalagan, GR Liana Bangguanga, mayong hapon, arama si Heaven, Jocelyn Kalamaan, kag si Elizabeth Malakagamala, thank you, si Kenneth Valencia, ramang gabaritor, si Rowena Gio Perez, Bakino, las 5:50, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Plan libre sakay.
Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipitibo, wala na sang iban pa. Ang lawas ang tao naton taran, kaya tarang kinhalang sa ganatuwag ng vitamin D3. Importante ini sa ato sa nga ikayong lawas, basta kani may vitamin D3, papahilayo kita sa anuman nga masakit o kon balatian, ang kapagsigma ang kongid ninyo. Vitamin D3 ang paghahambalan yara ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Isa lamang ina sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Agbas maayo kon way pa kamo magkatilaw siri, akal na kamo sang Life Extension Vitamin D3. Mayara kamo dugang nga palamang ko tarong magka-aksyon ibabagay sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Pwede kamo magkakadugin sa ila sa nga opisina, ila sa klinika, para nahamtang sa GS7 Building, Lacson South, Bacolod City. Arin diri sa may lapit lang sang Burgos, Lacson. May libre ang konsultasyon paagi sa mga medical doctors Lunes at Sabado. Life Extension Vitamin D. Sa lawantang ato sa nga patrol, detalis ang ila sa tipon nga balita. With Aksyon John Diaz, dugang sa nga pag-acknowledge na ito monitor sa live stream. Noon na rin Sandag Valyas, may video sa mga aksyon sa bahin sang pag-dakop sang kawatan dara sa may Greenfield, Barangay Tangobua. Noon na rin Sandag. Gold Guanzon Arroyo from Laguna. Hello sa mga taga Laguna. Araman si Arland Delgado nga monitor sa ato sa nga palatuntunan na 5:58. Patrol reports. Ditali sang balita sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan sa report, please come in. Sa mga piraso din ng 41 anyos nga lalaki aging kilala kay Estelito Bugna. Presidente ni sa Zone 12A, Fatima Heights Subdivision sa Saradaman sang Talisay. Sa sa biktima Aksyon Mars sa kaysa sa iyang motor, nalilalang siyang ginkat sa man ka-tracking, iyay ni nabungkuhan. Ini sa nakaangkon, pang pilas sa Sigo, kagtuhod, kagkaroon pa lagi nabulong sa area sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Ining aksidente na nagluntad, tak na akay nagid lamang sang aga dra sa access road, sakop sang barangay Banago, Driman sa Surat, sang Bacolod. Sa dugang pagig nga balita, piraso naman ng 28 anyos nga lalaki, naging kilala kay Joel Liva, presidente sa barangay
kay kabian sa banwa naman sang kanto ni. Naman sa iloy sang biktima naganam inom ining si Joel kag ang isa ka persona no. Kag nagaistoryanay sila sa iyamang nga tatay. Nagkuha sang binangon ini kag ginlabo si Joel Aksyon Marlon. Kini sa nagkangkon sa labo sa ulo kamot. Pila sa wala nga bahin sang iyang atil kag tuhod. Karon yara man padagi na bulong sa area sang Regional Hospital. Samtang at karon ato na preso sa kasudiya sa police station number 3 ning 46 anyos ka lalaki nga nadakpan nagkaina tapos ang palagyo sa checkpoint ragin patakayon sang Land Transport Station Office opod man sa Bacolod City Police Office Mobile Patrol Group kon MPG mga kaksol matapos makuhaan sa iya posisyon sang ginasuspetsuan sa buo. Balita gikan sa Matron ang inyong taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa batala sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. En punto alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita way tabanabutan. Totok sa Aksyon Farming Line, las 6 media, tubdo balas 9 with Aksyon Brian Morden. Inyo pala tuntunan, Aksyon Reports After Mediation, mga balik na naman buwas. Nagasunod na Aksyon, Balita Evening Edition. Duga-duga. Inyo ka Aksyon na Marlon Genovea, Bodere ka Aksyon Henry Spulgar, with Aksyon Elway sa Technical Control. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio! Pagtumar na sang Dr. Pinoy Squalene Capsule para magtaas ang imong resistensya kag mabato. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,